Tang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan mga sahay isang nanay labi na subong nga may pandemya. Maayong aga Bacolod, may aga bilugamahin sang Western Visayas. Karang adlaw Biyernes, Mayo 7, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone na nag-apekto karon sa Mindanao, ang Western Visayas, kalakipang Negros Occidental kag Bacolod City, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang easterlies kag localized thunderstorms. Mahinay tudtog kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan na aminhan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tudtog kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang adlaw na butlak la 5:29 kay na sang aga, magatunod naman la 6:1 karon sa gabi. Samtang ang temperatura mabatyagan sa 27 kon 27 degrees Celsius tudtog sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning. Good morning na sa aton nga nagamonitorya sa Facebook sa kay Mark Joshua Obidosa kag kay Robert Roma. Maayong aga sa imo kay Sol Lama Barnacha alin sa Thailand. Good morning dira sa inyo sa Thailand. Jonas Silado nag-send sang 45 stars. Salamat gid Jonas. Bia Jonathan. Good morning kuno kay Kumari Vanessa Mayo kag Ma'am Kelly Jelly. Wilma Inocencio Cabarles, Athea Kim Iriman, kay Ma'am Van, salamat gid Ma'am Vanessa Mayo for the 100 stars sent by you, no? Salamat. Kay Nilda Yutes, kay Robert Trinidad, na kay Joval Trinidad gle, Robert nan In combine mo si Robert Roma kag si Joval Trinidad. Yaman. Jomar Alpuerto, maayong agaman dira sa imo kag kay Mary Joy Camero. Sige, Action Doors, ikaw na kay kay Mary Joy Camero. Ako na nakiway na. Good morning, Miss Jocelyn Liboon Dispoho. Kay Reynaldo, yes, idiyahan ko Nation Boy. Kay Reynaldo Reparo, good morning man. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Let's eat dinner na. Eat well. Sa Taranya member, ano man, B? Well, eat. Good morning mga sa Taranya members ng Energy Fans Club. Kag kay Mrs. Alvarez, sang Tangob. And kay, to all the boy of Mbuen, water mineral. Na. Okay, sige. Water, water refilling station. Okay, good morning man kay Miss Shirley Idat. Good morning, Miss Shirley. Kay Robert Roma, good pamahaw ta Aksyon Dorel. Sige, may lang pagpamahaw. Enjoy gid sa mga pagpamahaw at usapa mayo. Kay ay ga heart si kumparing Bia Jonathan. Good morning. Good morning man gali kay Kagawad Milagros Alit. Good morning sa imo kagawad. Kay Sir Milili Uligo, maayong agaman. Kay Kay Estrevillo, good morning sa inyo. God bless. God bless man. Pilton Lipura. Good morning, Action Boy and Dorel. Greet ko lang si Lolet Sharon, Mary Grace, Ryan, Boboy. Naga-monitor sila sa Pasay City. Okay, thank you. Kay Bro Espinosa, good morning man. And sa tanan nga nagaplano, gali bala Action Boy maglagaw. Sino ba? Bukas na gali, no? Umpisa subong. Kabay ligado, ito na dayon ang plano mo, tani nga malakat ka sa katapusan sa April. So, kay gin close, anay, temporary, susubong open naman Action Boy ang mga resort. So, pwede ka na to kalagaw-lagaw. Yes, then, inform mo ko kung anong sitwasyon dito. Inform ko ng sitwasyon. Pa-survey. Makuto mo na si Mayor Estrao Abe. Mayor, musta sitwasyon dira? So, ikaw anay una to kadto ha. Then, masunod lang ko ha. Okay? Sige. Very good. Di ka na to kay Romel Baydal. Romel Baydal, good morning man. Kay Gionzon from Canada. Oy, good morning dira. Kay Alfred Alcantara dira sa Alberta, Canada. Maayong aga man dira sa imo.
Sakay budlay ni sang ngalan di kinasulisuli ka magalingin ulo ko. Kay Lysher Tad-E, Shirley Tad-E, nag-send man sang 50 stars. Salamat gid sa imo, Shirley. Thank you. Oo. Drinking, ano ini kay Ma'am Van? Dina Magbato Malabago, good morning man. Dira sa imo. Okay na kita? O sige, standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ating nagapangunang mga balita lokal, ipangabay ni Dr. Sefar Gerard Cailian kay Governor Eugenio Selacson kag kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga mag-apply sang moratorium sa biyahe pasulod sa probinsya bangod puno na ang mga quarantine facilities kag para makatutok sa pagpaganahagan sa pagdamo sang local transmission sang COVID-19. Suno kay Cailian, sa 605 ka quarantine facilities sa probinsya, 541 na diri ang okupado. Dugang pa mabudlay sa karon i-contain ang virus bangod man sa halog nga quarantine classification sa probinsya. Palayag ni Cailian, nagtingwa man ang provincial government nga magatag sang suwestyon kang nagpangabay sa National IATF nga bag-uhon ang quarantine classification apang wala ginaprubahan. Suno kay Cailian, plano man sang gobernador nga magdugang sa mga quarantine facilities para makomodar ang tanan nga mga nagapauli. Amo na actually ang pangayoon ko kay Gov is kay Attorney Ray sa atong administrator to naman again mas maka-apply kami moratorium para maka-concentrate kami sa local transmission. Si Dr. Sefar Gerard Cailian. Naka-record ang Negros Occidental sa 209 kabago COVID-19 cases samtang 47 ang nadugang sa Bacolod City kahapon nga adlaw Huwebes. Sa reports in DOH-6, 360 ang new cases sa Western Visayas. Nagapakita sa reports in DOH-6 nga may 792 kabago nga recoveries kagaduha ang dugang nga nagkalamatay. Sa kabugusan ng Western Visayas ang may 5,042 ka aktibo nga kaso, 31,630 ka total recoveries, kag 928 ang nagkalamatay. Temporaryo nga ginuntat sa LGU sa Bacolod ang mass vaccination sa SM City Bacolod karon na kun kahapon nga adlaw Biyernes. Sa advisory pagwa sa syudad, ang COVID-19 Vaccination Council ang napalayag nga kinahanglan nga i-reassess ang ila protocol kag procedure lakip na ang crowd control para matuman na mas matawhay kag safe nga pagpabakuna. Sunod kay City Administrator kag Bacolod EOC Executive Director M. Ang, natala na nga magasapol ang EOC para talakayon ang nagkaigong nga sistema nga ila dapat ipatuman angon sa natala na nga pagbalik sa mga programa sa palabuton nga Sabado sa Ayala Mall. Nagalaom si City Administrator M.A. nga tagan sa nagakaigo nga pagtamod ni NIATF COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. ang request nga ginpadala damlag lang ni Mayor Evilio Lunadia agot sa dugang nga lokasyon sa vaccine para sa syudad sa Bacolod. Suno kay ang liwat nga pagtaas ng kaso sa virus ang isa sa nagapanguna nga rason nga iya ginalantaw nga manginbasehan sa desisyon kag konsiderasyon nga himuon sa national government. Dugang pa ni ang ginatinguan sa karon sa administrasyon nga mapasanyog ang pag-away batok sa mga virus pagi sa agresibo nga vaccination program apang ini ang hindi makapadayon bungod sa limitado lamang ang lokasyon sang bakuna. We are hoping na dugangan ng aton allocation for vaccines nga maabot di sa aton 20 kagamay di kayo sang
ang ginapadala diri sa aton na share or allocation from the national government. Kabahin sang pahayag ni City Administrator M.A. Sa iba pa natin nga balita lokal, umpisa Biyernes, Mayo 7, kung karon nga adlaw, pwede na makasulod ang mga turista kay iban nga bisita sa banwa sang Hinubaan, Negros Occidental. Ini kasunod sa Executive Order number 25, yagin issue ni Mayor Ernesto Estrao sang Mayo 5 nga nagakakas sa damlag lang, ginimplementar nga temporary moratorium sa pagbaton sa mga turista kag bisita sa banwa. Sunod sa Executive Order, wala naman sang lockdown nga matabo kon Domingo. Ang mga turista nga luyag magsunod sa banwa sa ang kinahanglan nga magpresentar sa mga masunod: valid ID, stay safe PH registration, barangay certificate nga nagapamatuod nga hindi person under monitoring kag booking confirmation nalin sa resort. Pagalimitahan man tubtob 3 kadlaw ang pagtiner sa mga turista sa resort. Limitahan man sa tubtob 50% ang capacity sa pag-operate sang resort kag dapat nga magsumiter sang listahan sa mga personnel kag work schedule sa Tourism Office kag Barangay Health Emergency Response Team. Magapabilin las 8 sang gabi tubtob las 4 sang kagahon ang curfew samtang pagadumilian gihapon ang bulan sang Abril sang implementar ang temporary moratorium sa pagbaton sa mga turista kag bisita sa banwa sang Hinubaan. Gin pahayag ni Councilor Wilson Jun Gamboa nga hindi maguntat ang amlig tubig kag padayon nga magapasaka sang kaso batok sa Board of Directors kag Joint Venture Selection Committee sang Prime Water bangod sa nagalala nga sitwasyon sang supply sang tubig sa syudad sang Bacolod. Suno kay Gamboa, masunod nga semana plano sini nga magpasar sa liwat sang resolusyon may kangtanan sini. Dugang pa rin Gamboa, nagpromisa sang maayong nga serbisyo ang Prime Water apang mas naglala ang ila serbisyo. Ginahingyo ni Gamboa ang mga konsumidor nga mag-ugyon kung suportahan ang mga grupo nga nagaatubang sa kag nagakwestiyon sa Prime Water agud mapukaw ang mga Board of Directors sa nasambit nga ahensya kag maaktuhan ang mga reklamo. Hindi kami makauntat amlig tubig kay gusto na mong papanaukan pagid ni kaso ang mga Board of Directors upod sa pila sa membro sa mga Joint Venture Selection Committee sang kaso sa Ombudsman. Kabahin sang pahayag ni Councilor Jun Gamboa. Mando ni Duterte nga pangdakpo nga wala nagasuksok face mask, iga-reconcile sa mga ordinansa sang LGU. Samtang Duterte nagpangayo pasaylo sa pagpabakuna sang Sinopharm vaccine. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para naman sa complete management sa inyong mga liver detox, mag-DTX Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa Yes, dira sa kay Annabel Soriano watching from Holland. Annabel Soriano, Holland. Kung taga Holland ka, anong panawag sa imo? Holy. Charot. Hollander. Hollander, hindi Dutch. Amot lang away lang ko bluman ko ton tabi si Sir sino to gani? Annabel si Ma'am Annabel. Si Ma'am Annabel. Ate ba siguro Action Boy? Kasi mo ning kung Dutch ka o Hollander ka, pwede ko Hollander, pwede kung Dutch ka. Sige. Anyway, sige, sa sabi na ni Mama. Agnes Hasmin Herida Barrera. Bawagin padalaan niya ko di sang kuano, sang picture sang tubig nila Nya mo ning tubig na mustango mo. Daw ginainom ko nga kape bla. Daw mas itom pa sa gani sa inom ko nga kape. Oo. Mas dark pa siya sa imo dark coffee gali. Ni na ano mo niyang prime water man. Prime water may lang yamo niya kay mga bubon kami ano. Bubon kami May timba lang kaya good na yan. Ako yung gatimba, ikaw yung guro ko yung gatimba. Kay mo yung may mga sagob. Sagob gali. Gatimba. Ikaw guro ko gatimba. Hongyango. Ay, Hongyango. Balok ako na ng Hongyango. Hula, ano na siya? Inablang ko ang ganina nang daw ko na sa blaga pariyo black color kung ang sa kahoy, siya pero sa color sa kahoy. Kung nara sa bato, daw pero color sa bato. Di ba sapat na? Sapat na siya Nang ano na Hongyango. siya, nalipat ko sa, may isa pa ginakatawag sa iya. May Chameleon. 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 Anong kanta kanina Chameleon? Uway ko kabalo. Chameleon. Naman na. Damang mo na yan. Sherilyn Oro Javier, good morning man. Always monitor sa Santo Niño, Bacolod City. Kay Bebs Esmil sa Vista Alegre, kay si Agnes niyo, Hasmin Herida Barrera. Good morning, Manong Action Boy. May private message ko si mo. Lantawa lang. Nakita ko gani ang tubig niyo tangob. Nga daw itom pa sa kape ang iniinom ko. Joy Ilo Namoroso, Lisa Joy Ilo Namoroso. Stuck to no. Ling ni Ma'am Vanya, please palihogin niyo pagsuli ang ngalan niyo kay Action Boy is having a hard time to read it. Gani man. Kabudlay lang magbasa-basa sa mga suli. Ma'am Kelly Jelly, kay Wengski Lim Morales, Elmer Boyet Villamor, kag Allen Louis Himotea. Monitor kami di watching live from Linaon, Kawayan. Bebs Esmil, abi ko kung sino nga murto ang nagkuano. Michael John Season. Kay Ma'am Vanessa Mayo nag-send another 50 stars. Thank you very much. Suset Lumeda. Great man ni Michael John Season, ni Maninoy mo. Ang mga amigo niya sa Barangay Banago, si Kagawad, Arlo, Maranion, at si Bedo. Oy, Ma'am Van, another 200 stars. Thank you. Naman mo na sa stars na no? Nakuha na nila. Na why pa in cash? Kag si Ma'am Kelly Jelly, another 50 stars. Thank you, Miss Kelly Jelly. Tining duha ni mag-support sa aton nga mga mga star for all seasons. Mga star for all seasons. Sila mga starstruck. Pwede pa nila si ay, nakibot ko. Abi ko bala si Jomar. Oo, nakibot ko. Maya kita sa bisita nga pink chicken. Bongga siya ganyan ginawin mo. Si pink chicken. Pink chicken is in the house. Yeah. Humal naman Good morning man.
Karma Si Vilma Kamulun. Santos bala, pero di pa nila. Di ba siya ng Star for All Season? Correct, oo. Nan. Kaya Kaya hindi ang- nakibot. Hindi ko pagkita ko kay ano, Kaya ang falling star ya si kuan ya mo. Falling Star. Si Chris Aquino. Nadagdag na sa sakwan mo. Sa Falling Star. Nadagdag na sa do stage blau. Si Sharon Cuneta, Megastar. Megastar. Si Diamond Star si Maricel Soriano. Marcel Soriano. Tapos Star for All Season si Vilma. Vilma. May ara sa isa pagid katawag. Ano kaya? Superstar. Superstar si Nora Honor. Nora Honor. Sila yung duwa ang Falling Star. si Chris gili ang Falling Star. Oo, nadagdag na siya sa stage. Na. Kay Migo Raton Juan Bolgallo dira sa Las Vegas, Nevada, kag kay Ma'am Alma Alvarez Gallo. Good morning. Good morning. Kag mayo lang kay Action boy, medyo tayong aksidente ni si Ma'am Alma kahapon mo. Di mayo lang kay Okay lang siya. Okay lang siya. Very good. Very good. Action boy naman ko tatawag kagina ko ang tawag sa mga taga Holland. Tigin sa bat ni Manino Michael Dutch ko no. Silang na si mo Dutch. Sabi Ano ko bala mo binga Dutch Abi milk ko mo Dutch? touch. Bala mo Dutch with Dutch baby milk mo. Dutch milk. Or Dutch chocolate. Kalain. Kaya siling ko na ganing sa Holland Dutch Kabalogin na ni si Manino Michael, action boy. Oo, Balo ka, kay- ano na siya sa barko. libot na siya around the world sa muna mong. So, kabalogin ni siya. Dianton Diaz, good morning kuno kay Tony sa Patria Village. Kay Christine Menias Villalobos, of course, good morning. Ate, sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa aton mga balita national. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Sa detalye na sa mga balita national, iga-reconcile sa DILG ang mga ordinansa nga ginpasar sa mga LGU sa damlaglang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga arestuhon ang mga tao nga wala nagasuksok sang face mask sa publiko. Sunod kay Interior Undersecretary Jonathan Malaya, ila istoryohon ang mga LGU kag ang PNP para matalakay ang mando sang presidente. Magasapol man ang DILG sa PNP para hibaluon ang parameters sang mando ni Duterte.
Ginklaro ni Malaya nga ang ginalapas diri amo ang lokal nga mga ordinansa nga ginpasar sang lokal nga sanggunian kang kada LGU ang may lain-lain nga penalidad sa mga nagalapas nga wala sang face mask sa pampubliko nga lugar. Suno kay Malaya, ginaaresto lamang ang isa ka violator sang ordinansa kung ini ang nagbato kag wala nagsunod sa otoridad. Ginaduso ni Senate President Vicente Soto III ang investigasyon sa regulasyon ng FDA sa pag-usar sang ivermectin para sa COVID-19 treatment. Si Soto nga nag-inom sa antiparasitic drug sa kada 2 ka semana ang nag-question kung nga aprobahan pa lamang sa FDA ang ivermectin para sa human use. Ang FDA ang nagtugot sa pila lamang ka hospital sa pag-usar sa ivermectin bilang investigational drug sa pagbulong sa COVID-19. Gina-question ni Soto nga selected lamang ang hospital kag tao ginaprobahan kag ini ang wala pa nasabat. Una na sadto nga ginpahayag sa FDA nga ilag na trabaho sa karon para masiguro ang kalidad kag safety requirements ang malambot sa registration sa ivermectin. Plano ni Soto nga magpalayag sa privilege speech sa issue sa pagbalik sa sesyon sa Mayo 17. Nakompeskar naman sa otoridad ang 20,000 tanan katabletas sang undeclared ivermectin kay iban pa nga mabulong sa Ninoy Aquino International Airport gikan sa isa ka shipment nga gandeklarar nga food supplements, multivitamins kag multimineral capsules. Suno kay Bureau of Customs, ang ivermectin nga bulong ang gintago sa inner portion sang parcel kag gikan ini sa New Delhi sa India. Suno kay Food and Drug Administration Director Jesusa Joyce Sirunay sang Center for Drug Regulation and Research, ang ivermectin ang paidalom sa compassionate use sa mga specialized institution nga ginatagan sa otorisasyon sang FDA pagi sa pag-isyo sang compassionate special permit. Ginapauli ni Presidente Rodrigo Duterte sa Chinese Embassy ang 1,000 ka doses ng Sinopharm vaccines na ginhatag sa Pilipinas. Suno kay Duterte niyang tikang matapos ang pagkamalaot sa mga medical expert sang iniyang ginbakunahan sa Sinopharm nga wala sang emergency use authorization o kon EUA gikan sa FDA. Dugang pa ni Duterte antes pa man nga nagsugod ang iya Talk to the People sang Mayo 5 kagabi o kon naggabi. Iyagin na istorya si Chinese Ambassador Huang Xilian kagin palambot nga luyag sini nga ibalik sa China ang maginhatag nga bakuna kontra COVID-19. Nagpangayo man sang pasaylo si Duterte sa pagpabakuna usar ang Sinopharm. Sunod sa presidente, personal ini nga nagpangabay sa iya doktor nga bakunahan sang Sinopharm. Una na nga ginpahayag sang FDA nga cover si Duterte sang compassionate special permit usar sang Sinopharm vaccine. Samtang ginalantaw naman sang Food and Drug Administration nga sa hingapusan pa sang 2021, posible may makafile na sang application para sa full registration sang COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Suno kay FDA Director General Eric Domingo, ang Certificate of Product Registration ang nagakinanglan nga nakakompleto sang Phase 3 clinical trial. Ang CPR ang isa ini ka marketing authorization nga magatugod sa pagbaligya sang COVID-19 vaccine. Sa karon tanan nga COVID-19 vaccine nga gina-roll out ang base ini sa emergency use authorization nga gina-issue sa mga drugs kag bakuna sa tion sang public health emergency. Nanawagan ng isa ka grupo kay incoming PNP Chief Police Lieutenant General Guillermo Eleazar nga untato ng culture of impunity sa Pilipinas. Sa press statement ginpahayag sang pamalakaya nga si Eleazar ang nagapangatubang sang seryoso nga hangkat sa paghatag sang bagong imahe sa institusyon. Sunod sa grupo nga dapat tapuson ni Eleazar ang tanan nga questionable nga search and warrant sa batok sa mga aktivista. Para sa grupo, si Eleazar ang dapat may magkayo sa halit na gintuga sa organisasyon ni outgoing PNP Chief General Debol Sinas. Si Eleazar ang ika-26 nga PNP Chief epektibo Mayo 7 o konsubong adlaw. Sa katapusan nga bayan sa aton Balita National, bilang isa sa mga co-authors ang Bayanihan to Recover as One Act o kunang Bayanihan 2, ginpahayag ni Anay Senador Dorel Legarda nga dapat siguraduhon nga makalambot sa pumuluyo ang ayuda kag bulig nga ginasaad sa sining nga kasuguan. Dugang pa sini, ginpahayag ni Legarda ang isni pagpasalamat sa mga health workers nga padayon ng serbisyo kag dedikasyon sa karon nga panahon sang pandemya. Suno kay Legarda, dapat mabaton sa mga health workers ang assistance kag benepisyo nga ginasaad sa Bayanihan 2. Sa idalom sang sining nga kasuguan, ang mga health workers nga may COVID-19 ang magabaton sang 15,000 pesos kung mild ang kaso, 100,000 sa mga malala o kung critical nga kaso, kag ang mapatay magabaton sa akon sang COVID-19 akon mapatay bangod sang COVID-19 magabaton sang 1 ka milyon ka pesos kag dapat mabaton sang iya nabilin nga pamilya.
Ginasaad man sa Bayanan 2 nga dapat may life insurance, accommodation, transportation kag pagkaon ng tanan nga mga public kag private health workers bisan ano pa ang quarantine status sa ila nga lugar. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag gaya ng kemikal, polusyon, stress, Sakay Press Dennis Richard Tibor Roma. Good morning dra sa imo sa San Enrique kag condolence lang sa pamilya. Atong balita tabla kay nato tong isa ka napatay bala sa motorsiklo nga aksidente nga daw security guard. Tiyo ni siya ni Dennis Richard Tibor Roma, no? Si Vivian Pondales Gumban, Evelyn Nipomuceno, kay Suzette Alunan dira sa may Hong Kong. Good morning dira sa imo. Sakay Ulay Abalahon, good morning man. Kagawad Ulay Abalahon sang Barangay Kabug, Bacolod City. Kay Lito Dayap sa may Barangay Punta Taytay, good morning man dira sa imo. Kag kay migo ko Maui Kanyada. Remia Garcia, good morning man sa may Barangay Pahanokoy, Bacolod City. Si Te, tapos ka na kuan pray. Happy birthday, Liwat! Boy, ang sining upcoming Miss Universe 2020 pa ni, di ba? Or 2021 na? 2021 na yan. Wala. Super na. Ano si Kabiro? Wow, pa ko na balo. Sino na? Si Kabiro Abdullahi. Si Kabiro Abdullahi. Kung ano sa I-check ta na ibe. Munggo naman sa karon ni Dennis mo. Behave subong si Dennis, action boy. Behave siya subong. Behave siya. Ilunggo yan ikaw ng ulo ni Kabiro. Kasi baron daw, ano? Ano ba no sa mga kwan man? I-black bla daw, okay, parang ako kasabado, hindi ka sa sulod ng iban ng mga comments. 2020, gidi action boy. 2020 gid man. Miss Universe 2020. Kasi di ba may mga cancellations na nagaganap. Usually ano na siya, di ba, nga month? January? Hindi. January or December. Ambot lang Not sure lang gid. Sakay Angie Villa, watching from Muscat, Oman, sa Samtang
samtang nagaluto sang pagkaon sa mga camel. Lapit na lang matapos ang Ramadan. Sige, laban lang. Okay. Galuto sang pagkaon sa mga camel? Siguro basihan mo na yan. Anong pagkaon sang camel, aw? Butlang. Sabi ko lamon man. Wala ko kagi Ay, pa kaon sa camel. May mo kagi pa kaon sa camel. May kagi pa kaon camel? So, May guro mag-birthday ka, regaluhan ta ka camel Ay, pwede, Aksyon boy. No? Basta sakyan mo pa kanto di sa station. Oo. Basta may camel. Mali man ba, Aksyon boy, I don't care, kabiru. Di ba? Si Francisco Guangco, good morning man dira sa imo. Kasabad-sabad niyo, ano siya man? Si Kabiro Abdullahi. Kuan ni sa guro nang hindi ni sa ISIS. Hala, hindi mong guro Inang kay Osama Bin Laden bilang nga kuan? Ano kanina kay Bin Laden gani nga terrorist group? Ano na gani yaman? Basi siya ni membro ni sa guro. Kasabad-sabad. Ang tanan diya nga mga naga-comment gina-komentaran niya sa iya. Tiyo mo mga nang nagliligad to. Ano man to ila? Amo man ang comment daw. Silang ni Anje ang mga amon, lagali na ang mga amon nila to sa dito, gali panawag nila kuan. Camel? Camel sa Muscat. Okay. Gina-joke lang guro nila blaw. Al-Qaeda. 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 Daw iyan na lang na tanan ko na bali ni Dayuti. So iyan na lang tanan ni Kabiro. Action JM, paki-black siya be. Actually, pwede na ma-black. Pwede ma-black? Action Eden, Action JM. Action JM, pwede ma-black. Si Kwan, si Kabiro. Si Hadako, Caitlyn nang daw. Why sa kabugtaw. Sino pag inadang... Ay, happy birthday luwat kay Mami M. Saboso. Ara siya. Kay kantahan ko. Okay na? Pabugna ko na to. Ay, hindi pa inihitagin nga. Ay, nano. Sige. Sige, No, niya kaya sumbugnaw sa labas. Energy Jones, good morning. Yes, good morning. Iyon ang mic. Si John. Say hi, Anay. Say hi. Dali. Hello, Jomari. Valderrama. May pakita din. May pakita ang face. Pakita ang face. Pakita na yung face. Bloody Friday. Face. Jomari, our chef. What's for English, get? Our chef. Our chef. Di pwede, amon mo nagluto. Laing ginawa sa si Jo, Marie. Galing nakakalain ang ato. Teka, bati ka naman kung ano ang... Bloody, ano ko na to? Bloody Friday. Bloody Friday, so... Dinugbuhan na. Dinugbuhan. Sabi ko, Bloody Mary. Kung KBL, gani, anong panawag sa English, gani? Pork? Pig casserole. Wow! Pig casserole. Tapos, ligad to ang aton nga latik. Ang kalasaba, kabalasa. Kalabasa. Ang latik. Pumpkin curry. Kasosyal. Chef, no? Parte. Chef John. Ronald Cuba, good morning man. Kay Emilia Galon, watching from Pakistan. Uy, good morning to my brothers and sisters dara sa may barangay Tangub. Sa kay Emilia Galon. Kung ba lang pakaisa, cousin, first cousin ko, daw ato to sa Pakistan mo kay nakapamana, Pakistani nga doktor bla. Okay, nurse tong akon nga cousin. So I think daw nakapamana sa Pakistan. Ang doktor nga Pakistani, isa nag-message yung doktor ganit sa akon. Isa may mga programmer din ay good ba mo na siya. Monitor man siya. Parehas lang duha ni Dr. Matthew Mayo. Kasi gusto mo siya i-guess sa mga kapihan sa Aksyon kon Sunday. Si atong Pakistani nga doktor? Kag si Doc Mateo. Doc Mateo. Ginisa ko Mateo. Ang Mayo kag Mateo. Si Doc Mayo. Doc Mayo. Pwede mo siya i-guess sa Sunday. Pwede na. Basi kalasunggo ang ilong tas na. Tapos ang programa kaya dugo. Mama siya, Aksyon boy, what happened to you? Doc, Doc, nosebleed. That's what you call nosebleed. Correct. Alan Marlinko, good morning man. Sa akon dira nga mga classmates malasang batch 81. See you later.
Kita ay ka mo. Ay kami later. Social distancing, ha? With General Rodolfo Labadia. Retired General. General. Newly retired. Retired but not tired. So, amo siyang lunch or dinner with the general? Dinner with the General. Dinner with the general. Dads Averia, good morning, man. O, standby sa atong dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:50. Kag sa detalye, Balita International, 25 kamatao ang nagkalamatay sa nagluntad nga pagpangluthang sa Rio de Janeiro. Kalakip sa napatayang isa ka pulis samtang pila ka residente man ang pilason. Natabo ang pagpangluthang sa tunga sang police operation sa Jacerencio area sang syudad. Naglansar sa operasyon ng kapulisan matapos makabaton sang report nga mayara sang drug traffickers nga naga-recruit sa mga kabataan para sa ilang nga gang. Yen pahayag ni Police Chief Ronaldo Olveria nga ini ang pinakadako nga kadamuon sang mga nagkalamatay sa police operation sa ilang nga pungsod. Samtang nakapalagi naman ang iba nga suspect matapos ang nasambit nga insidente. Balita sa patag sang pagnegosyo, ginpahag naman sang Google nga wala sila nagabaligya sang user data kag informasyon sa ilas ni nga platforms para sa Gmail, Google Drive o kon photos pabilin gyapon nga private. Ang ining tech giant nagpagawa sila nga statement samtang madamo nga mga users ang nagpahayag sang kabalaka kung paano ang ila data ginagamit kag ginakolekta. Sang 2020, 81% sa mga konsumidor ang nagabatyag sang kabalaka kung paano ginagamit sa mga kompanya ilang data. Google Project Manager para sa privacy kag data protection nagpahayag naman sang sining nga problema. Ang mga searches para sa online privacy nagsaka man sa 50% sa amuman nga tuig. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylong nga 47 pesos kag 95 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 96 centimos, samtang ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 17 centimos. Kag sa ito naman yung Balita Entertainment, personal nga nagpangayod sang pasensya si Rabia Mateo sa kaangay sining nga Miss Universe 2020 contestant nga si Miss Thailand Amanda Obdam kag Nova Stevens ng Canada. Ini kasunod sa nabato nila nga hateful comments gikan sa mga Filipino. Ginpahayag ni Rabia nga tuman siyang nasubuan bangod sa nahitabo o kung bangod sa panghitabo bangod nag-eksperyensyahan niya man nga mabash. Ginpahayag sila nga wala niya ginakonsinter ang nasambit nga pagpangbuli kag pagpangbash sa kaangay niya nga kandidata. Madumduman nga sa iya Instagram account nag-share sang picture si Stevens angot sa manakuha sini nga negatibo nga komento gikan sa nagkalain-lain nga Pinoy fans sang beauty pageant. Balita sa sports, sa ginakabig ni retired US boxing champion Floyd Mayweather Jr. nga si Senator Manny Pacquiao, ang pinaka-best fighter nga iya nakainkwentro sa sulod sang 21 anyos niya nga career. Madumduman nga kalakip sa mga boxing legend nga nakainkwentro ni Mayweather, Amusanday De La Hoya, Canelo Alvarez, Juan Manuel Marquez, Miguel Cotto, Sugar Shane Mosley, Arturo Gatti, Jose Luis Castillo, Diego Corrales kag iban pa. Paatag ni Mayweather kung nga best fighter si Pacman bangod sa daw lain niya sininga movement o kung giho pag abot sa ibabaw sang ring. Pamatuod man nga labing talupang doon ang abilidad sang Pinoy ring icon bagod man sang madamo sininga daog sa mga mainit sininga mga inkwentro. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Yes. Grabe energy, ta subong kay Pink Chicken is in the house. Action Yes! boy! Para si Nakibot Pink yung Chicken. kanina. Doon na, Umot ko ginagawa na energy na pukaw. takdanan na sa bulanga. Kalain. Good Sige. morning, Action Boy, kay kay Anthony Jones Ceblano, kay nagapamati siya via Transistor Radio. Yes. Good morning, Anthony. Lads Hara, mga agaman. Karen Serna, dira sa Kawayan, kag Fred Harloyan, kag kay Mimi Martinez. Ang Good tita ni morning. Action Eden. No?
Happy birthday sa ginatama yung happy birthday si Mami Ems Aboso. Yes! Hambaya, happy birthday to my old woman. Old woman sister. Ems Aboso. Happy birthday, 50th. Yes, happy birthday, Mami Ems. Yes, ang ginto parar mga kanta, be, natiyanta. Sige, dungan ta ha. 1, 2, 3, go. May isip-isip na dapat para ka-timing. And happy birthday to you. Slow gali. Ay, nano. Nasarichin yan. Ay, kagina sa ginplano, ta? Happy birthday. Sige, ito sigon tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Mommy Ems. Happy birthday, Golden Girl. Yes, Golden Girl from Golden River. Golden River. Happy birthday, Golden Girl of the Golden River. Perfect. Happy birthday, Mommy Ems. We wish you nga maglambot ka sa 100 para may 100,000. Para makuha sa 100,000. Kay Centennial, no? Centennial. Okay, sige. Good luck sa 100,000. Kaya. Kayang-kaya. Sige. So, sa aton yung balita special, Action Boy, since nagahilapit naman ang Mother's Day, so ang aton niya balita special, mga sahi isang nanay, bala, especially subong nga may pandemya, bala, Action Boy. Sahi isang? Nanay. So may sahi man ang nanay, Action Boy. Okay. Kung may sahi ang tatay. Ang tatay, may sahi man ang nanay. Nagalibong pulo. Mas damo pag yung sahi isang nanay, Action Boy, sa tatay. So ari una, Action Boy, ang ginatawag nila nga Chef Mama. The Chef Mama. Kaya ini sila Action Boy, sila niya ang mga pero may bala, luto lang, bake. Labi na sang bago, gid na nag-start ang pandemic. Kadamo sa mga na-discover nga mga bago nga chef, Action Boy. Kag mga recipes na gin-share man nila. Okay. Pati ikaw nga gapamuyong da nga bata niya, masuguan ka pa bakal to, anay isang amon niya. Bakal to na ko, no? Harina, nga to niya, bichokoy. Bichokoy, ganyan luto. Tapos i-post siya pa din sa Facebook, new hobby. Di ba? Correct. Support lang ta. Kaya, amo na yung sa nga to niya mga Iloy. Di ba? Chef Mama. The Chef Mama. And then next, ari naman ang si Alay na nanay. Alay nanay. Sila naman ni Action Boy nga ready bala nga i-alay, bala ihalad. Ihatag. Itugya. Ay, hindi itugya na ihatag. Ang ilang nga kabuhi para lang may makaon ng ilang mga bata. O sila nang gapila sa may panagtag dabi nga ayuda. Sila nang gapila. May community pantry niya to, hindi ka lang to, ako lang to. Hindi ako lang to malinya. Amo na yung mga nanay, hindi nga to malinya ka man. Di ba? Amo na yung mga nanay, ano man siya, share man siya sa ibang niya nanay. Bailan to, makuha tayo ng sapta, may tungaan. Bakal tas ang sangham. Bike yun yan. Pwede ikaw unang mag-bike pa. So, na pala, baka sangham, o kung ano da. Sila nang gapamalengke, Action Boy mo, paninda, gapang, kung ano pa lang ginahimo nila. So, sila nang ginatawag nga, alay nanay. Alay nanay. Ano lang alay lakad? Alayin pag ng alay lakad. Ari naman, Action Boy, Mommy Journal. Mommy Journal 750. Bago ba lang nakabalikid ko. Sige, boss naman ang iba kaya di ba? Boss na lang sira ng Mommy Journal na. Di boss na natin. Sige, boss na lang iba na. Kaya medyo damo, gini nga klase sang nanay. Kaya nga ton oras, kadasik man. Sige. Oo din, hindi ko paghihambal. Standby na kita mga action sa Action Hotline. May kaupod ninyo sa Action Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,